Pila ka mga Ilonggo ginkalipay ang pagpasaka sang kaso batok sa mga ginatudlo mga tawo sa likod sang depektibo nga ungka flyover. Councilor Plare Del Nava kampante sa ginpasaka nga kaso. Mga opisyal sang DPWH kag IBC wala gihapon sang reaksyon sa ginfile nga kaso. Ini ang gitutukan ni John Sala. Masobra 8 ka bulan na nga sirado sa mga motorista ang ungka flyover nga ang mayor kuntani nga tinutuyo ang mapadasig ang oras ang pagbiyahe pagwa kag pasulod sa syudad sang Iloilo. Wala gani na duwan kasi manang upisa sa ginbuksan ini sang nagligad nga Setyembre sang nakitaan ini sang depekto. Gani pabor ang pila ka mga Ilonggo nga may manabat sa pagpatukod sang proyekto nga ginpondohan sang 680 million pesos. May manabat, kumbaga may sang responsibilidad. Oy, ako na sala. Mga muna natabo sa mga muna bala. In the first place, hindi na nagamuna ang flyover sa ungka kung ginimo na nila nga insakto bala. If they have done this properly. Ang jeepney driver nga si George, bisan pa nga diretsyo ang iapelyedo, ginalikawan sini nga mag-agi sa ungka bangod sa traffic. Dako nga kwarta na mo, dako nga kantidad ang ilang gin provisyo. Tapos wala nila ginubra sang mayo. Sa tigayo na gitpasaka ni Iloilo City Councilor Plare Del Nava ang kaso kriminal ukon ang paglapas sa Section 3 sang Anti-Graft and Corrupt Practices Act bato kay anay DPWH 6 Director Engineer Tiburcio Cadlas, subong Regional Director Engineer Nery Bueno, Assistant Regional Director Engineer Jose Alfruto, kag Project Engineer nga si Ormel Santos. Subong man si Helen Edith Tan, ginapahayag presidente sang kontraktor nga International Builders Corporation kag ang registered owner sang kompanya nga si Allen Sontan. Dugang nga kaso administratibo kung gross neglect of duty, grave misconduct, conduct prejudicial to the best interest of public service ang ginpasaka sa nasambit nga mga opisyal sa DPWH 6. Nagalaom naman sinaba nga mangin madinalag-on ang ginpasaka sini nga kaso. Pero kung di lang pag-influensyahan, wala lang sang power play. If we just observe fairness, we have presented a good argument in support of our complaint against the respondents. Sa affidavit na ginsubiter ni Nava sa ombudsman, nakasaad ginaligar tuyo pa nga pagtabon sa nakita nga depekto sa flyover paagi sa pagbutang sang asphalt overlay kag sidewall sang flyover. Liwat nga gintingwaan sa GMA Regional TV1 Western Visayas nga makuha ang bahin sang mga ginpasakaan sang kaso apang wala sang may nag-atubang sa news team sa bahin sang IBC kag DPWH 6. Upuan kay Hans Desierto, John Sala para sa GMA Regional TV Early Edition.